kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Sinigita bang hapon yung kumpirma sa Department of Health nga may nahauna na nga kumpirmado nga kaso sa monkeypox sa Pilipinas. Isa ka 31 anyos nga Filipino ang unang kaso sa monkeypox sa Pilipinas. Sunod sa kay Dr. Beverly Ho sa Department of Health, ang 31 anyos ang nag-abot sa Pilipinas ang July 19, gikan sa abroad. Ang among persona ang may history sa pagbiyahe sa mga pungsod nga may mga kumpirmado nga kaso sa monkeypox. Dugang pa ni Ho, ang among persona ang gintest kag ginkumpirma nga positibo sa monkeypox pinaagi sa reverse transcription polymerase chain reaction o kung RT-PCR sa DOH Research Institute for Tropical Medicine sang July 28. Na-discharge na ang pasyente kag nagpaidalom sa strict isolation kag monitoring sa iya sini nga balay. Sunod sa kay Ho, may napulo ka mga close contacts nga na-record kag sa napulo, tatlo ang nag-a-istar sa isa lang kabalay. Tanan sila ang ginabisuhan nga mag-quarantine kag estrikto nga ginamonitor sa DOH. Kalabanan sa mga kaso sa monkeypox sa iban ng mga pungsod na kuha pinagi sa sexual transmission. Ang Philippine Society for Microbiology and Infectious Diseases ang nagpagwa naman sa paandam para makalikaw sa monkeypox. Pila diri amo ang likawan anay ang contact sa wild animals, ilabi na ang may mga ginabatsyag nga balatian nga kasapatan o kun napatay. Maghugas ang kamot permi, hindi mag-share sa bayo, habol, bedsheet, kagponda sa mga persona nga may mga balatian. Siguraduhon nga naluto sa maayong ginakaon ng meat products. Ang monkeypox hindi COVID-19, pero mas maayong nga sundon sa gihapon ang minimum health standards, paggamit sang mask, kag physical distancing para maproteksyonan ang kaugalingon. Monkeypox is caused by a different microorganism. It's different from COVID-19. Investigation of recent monkeypox cases in other non-endemic countries indicate potential transmission through sexual contact. It spreads mostly by intimate sexual contact with those who have rashes or open lesions. It is not like COVID-19 that spreads mostly through air.